Mga kapuso, wala pa sang nasiplatan nga bago nga bagyo, apang may mga grupo sang panganod nga ginamonitor malapit sa pungsod. Kung may low pressure area, manubo naman ang tsansa sini nga mangin bagyo sunod sa pag-asa. Apang posible nga mayara pa sang pagbago gani padayon nga tutukan sa mga masunod nga adlaw. Padayon naman ang pagluntad sang northeasterly surface wind flow nga nagbasko kung ikumpara sang mga nagligad nga inadlaw. Nagalabot naman ini subong sa bilog nga Northern Luzon kag ginalauman nga magapadayon na ang paghuyop samtang nagapalapit ang opisyal nga pagsulod sang amihan season. Sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang ulan sa pila ka bahin sang Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras kag Negros provinces. Mabaskog ang buo sang ulan sa pila ka lugar gani manginalerto gihapon sa baha kag landslide. Posible man ang ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod.